Mga kapuso, luwas sa ginakabalakan nga pagsaka sang kaso sang tipdas, kaso sang dengue sa syudad sang Iloilo naglabot na sa 140 sa bulan sang Enero sining nga tuig. City Health Office nagpadala sang sulat sa Liga ng mga Barangay President nga pasanyugon ang kampanya kontra dengue sa mga barangay. Importansya sa 4S strategy kag clean up day ginpahanumdom sa ahensya agud matapna ang makaalarma nga paglaptas sang balatian. Si Zen Kilantang nakatutok exclusive. Nagaproblema si punong barangay Madonna Martin sang barangay Concepcion City proper kung paano nila matapna ang pagsaka sang kaso sang dengue sa ilang nga barangay sa diin sang nakaligad nga tuig may napatay nga estudyante bangod sang dengue. Wala kami kung ano bi dapat namon nga himuon kay ti gapaninlo man o kung aside sang paninlo may bulong man nga ginahatag kag may spray man. Sa record sang City Health Office, naglabot sa 140 ka dengue cases sa bulan sang Enero sini nga tuig. Mas mataas ini kung ikumpara sang 2018 nga mayara lang sang 18 ka kaso. Tumanini ka makaalarma. Base sa obserbasyon sang CHO, ginalauman nga may pagtaas sang trend sang dengue cases tagsa magtatlo ka tuig sa diin tuig 2016 sang gindeklara nga may dengue outbreak ang syudad. Sa 2019, sumong expect kami sumong dako-dako yung dengue sumong case mo natin. So, ready na kami. Ato din, in fact, ng letter na ko yung sa kay Mayor, nakasisi ng DLG. Bangod sini, nagpadala na sang sulat ang CHO kay Liga ng mga Barangay President Irene Ong nga nagamando sa health staff, barangay health workers, kag nutrition scholars nga magpatigayon sang health education activities, agud matap na ang padayon nga pagsaka sang kaso sang dengue. Kasubong na lang sang pagpasanyog sang 4S strategy sa pagpangguba sang ginahukmungan kag ginaitlugan sa mga lamok. Lumala kung may kwarta na sila mo, kung maka-provide ka mo sa larvae insecticide sa inyong area, mas better pag idya. Pari ko makulat sa amon ngayong office. Kaya once, mag-spray kasi sa barangay, kung dako-dako ang barangay, it will take you almost 2 to 3 weeks matapos ng barangay actually. Imagine nun mo na iya ko na rin iti barangay. Paano hindi mo kayo matunga, no? So within a year. So buligan nyo kami sila bakal kami insecticides. Sunok kay Ong apisar nga nagapaninlo ang mga barangay sa Ilaog Saran, madamo sa gihapon sang dengue cases. Problema man nila kung sa diin magakuha sang pondo ang mga barangay sa pagbakal sang sprayer. Di man kami kapaasi-asing nga kami lang nga mapagawa kami kwarta nga hindi mawagi sa kuwa sa tika ko wala ka sa budget namon ano pag alaala ang kapitan mapagawa kwarta. Nakapatigayon naman sang residual spraying ang CHO sa mga pampubliko nga eskwelahan. Samtang bukas naman ang ahensya sa pagtudlo sa mga BHW kag barangay tanod kung paano magpang-spray sa ila palibot. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.